lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Time, 3 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Martes, petsa 1 na sa bulan sa Marso tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines sa top story of the day. First round sa peace talks sa tunga sa Ukraine kag Russia natapos na kagabi, apang wala pa sang settlement. Ukrainian President Volodymyr Zelensky nagperma na sa aplikasyon na maka-entrance ang Ukraine sa European Union. Sa aton sinibalita lokal, Negros Occidental Governor Bong Lacson nagpagwa na sa executive order nga naga-extend sa alert level 2 status ang COVID-19 sa probinsya. Emergency Operations Center sa Bacolod, aminado nga dako ang bulig sa vaccination sa paglubo sa COVID cases. Samtang Negros Occidental naghimo sa tika nga agad hindi makasulod ang bird flu virus nagikan sa Luzon. Lone survivor sa gintiro nga sakyan sa syudad sang San Carlos, yara na sa estable nga kondisyon. Mga tagdaw naman sa grand draw sang 1-2 Panalo Part 20 promo, tuman ang kalipay kadungan sa pagbaton sa ilang nga premyo. Sa aton sinigapanguna nga balita, National Pilipinas pabor sa resolution sa United Nations nga nagakondenar sa invasion sang Russia sa Ukraine. 13 ka mga Pilipino nga nagpadulong sa Poland, nagikan sa Ukraine, ginalauman nga magabot sa Pilipinas subong nga adlaw. Samtang COMELEC maghahatag naman sa tupiko sa presidential and vice presidential candidates antes ang debate. Mga opisyalis ng Pilipinas nagdeklarar nga nalampuwasan na sang pungsod ang pamahog sang Omicron variant. Sa aton balita international, numero sa mga Ukrainians nga nagbiya sa pungsod bangod sa giyera naglapaw na sa 500,000. Numero sa mga protesters nga nagasuporta sa Ukraine nga ginaresto, naglapaw na sa 2,000. Balita sa negosyo, LTFRB magapadgan na subong adlaw sang hearing para sa fair hike petition. Sa ato nga balita sa Inampanga, International Olympic Committee nagrekomendar nga iiban sa mga International Sports Federation ang Russia kag Belarusian athletes kag officials sa pag-compete sa mga events. Balita sa entertainment, Miss Grand Ukraine Anastasia Lena nagbitbit naman sa armas agon nga magbato sa Russian forces. Sa balitang espesyal, empleyado sa Georgia nga makapila na kabeses nagpakuno-kuno nga nagabusong agon makabil sa maternity leave, nadakpan nahulog ang iyang baby bump. Apo yan mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal.
Una kita sa top story of the day. Update natin sa Ukraine-Russia war. Natapos na kagabi ang first round sa paistoryahan ay sa tunga sa Ukrainian kag Russian delegations agin padigan sa border sa Belarus. Wala naman ginpakigbahin sa publiko ang outcome sa nanging negosasyon. Ang paistoryahan ay nagdugay sa pila ka oras kag nauntat sa makaduha ka beses. Ang kalawigon sa paghinunanon ang nagapakita naman nga may yara gid sa istoryahan ang mga delegations. Pagkatapos sa meeting, ang mga negotiators nagikan sa Ukraine kag Russia ang nagbalik na sa ilang capital cities para sa consultations. Sunod sa kay Russian delegation head Vladimir Medinsky na hisugtan sa duha ka bahin nga padayunon ang negosasyon. Samtang gimpirmahan naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang apelasyon akon o konsabahin sa aplikasyon agod nga makaentra ang Ukraine sa European Union o kan EU kay panawagan nga padasigon ang paaprobar sa ila sining application. Sunod sa kay Andrei Sibiha, pinuno sa opisina ni Zelensky. Ang mga dokumentong padulong na sa Brussels. Ang nasambit nga application ang makabig nga symbolic apisar nga magadangat ang proseso sa pila ka tuig bangod dapat unanimously approved sa tanan nga miyembro sang EU sa bahin sang EU membership. Naibuloan nga Ukraine ang nagapatubang sang endemic corruption sa sulod sa pila ka tuig, rason kung nga amangin babulay ang pag-agom nila sang approval. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa tak na alas 6 sa aga, mga kabombo. Subahin naman sa mga detalye sa atong nagapanguna nga balita lokal. Ginpirmahan na ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang Executive Order No. 22-08 Series of 2022 na nag-extend sa Alert Level 2 status ng COVID-19 sa probinsya humalin subong adlaw Marso 1 tubtob 15 sininga tuig 2022. Ang executive order halos naman wala sang ginbago kung ipanggid ang mga pagsunundan sang Pebrero, magluwas na lamang sa pagdugang sang flights sa mga airline companies. Ang mga ginadugangan nga flights amo ang lunsay gikan sa Manila Bacolod kag Cebu Bacolod vice versa nga mga ruta. Madumduman nga ang Philippine Airlines sa nibaluan nga nagahinyo sa 3 ka flights sa isa ka semana sa flight nga Manila Bacolod kag 3 ka flights sa Cebu Bacolod, samtang ang Cebu Pacific naman ay nagaduso sa 3 ka flights sa kada semana sa Manila Bacolod, samtang 4 naman ka flights sa Cebu Bacolod. Sa karon na probinsya sa Negros Occidental ang may 253 na lamang ang nabilin nga active cases, samtang 7 ang nagdugang sa kasos ng COVID-19 sa probinsya kahapon. Ginakalipay sang Executive Director sa Bacolod City Emergency Operations Center o kon EOC nga new normal na o kon nagpanaog na sa Alert Level 1 ang COVID-19 status ng syudad sumugod subong adlaw Marso 1. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay M.Ang, ang ginabasihan sang Alert Level status amo ang numero sang kaso kag utilization rate sa mga healthcare facilities. Dugang pa ni Ang nga dako nga factor kun nga nagnubo ang kaso kag ginpanaog sa Alert Level 1 ng syudad sa Bacolod. Ang tuga sa mataas nga porsyento sa vaccination. Patag sini nga 128% na ang nalabot sa population protection percentage ng syudad. Naibaluan nga ang 70% sa kabugusan nga populasyon ng anang ginatawag nga herd immunity. Apang population protection naman ng 80% sa kabugusan nga populasyon. Paay ni Anga nga sa nasambit nga figures, wala pa nalakip sa mga ini ang data gikan sa vaccination sa edad 5 tubtob 11 anyos. Payag sang EOC Executive Director nga kadungan sa pagpalos ng tanan nga restrictions. Panugan sini sa mga Bacolodnon nga sigihon lang ang pagsunod sa minimum health protocols. Bangod hindi sa mga iniluyag nga magbalik pang syudad sa mas mataas nga alert level status. Pagpapanaog sa cases naman, amo gina siya ang isa ka factor nga nag-cause ng pagpapanaog sa cases. 128% sang aton population protection percentage. Nabati na payag ni Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director M. Legaspi Ang. Samtang gipasalig naman sa Bacolod City Police Office Director nga pisar Alert Level 1 na subong adlaw magapabilin gihapon sa pagpatuman sang minimum health protocols ang mga kapulisan. Sunod sa kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, karon nga alert level na ang o alert level 1 na ang syudad, kadungan man nga ginapahanugutan na ang interzonal flights kag mahimo na nga makasulod sang 100% capacity sa mga negosyo. Sa karon hindi pa man masiguro sang BCPO Director kung mapabilin ang curfew kung ini ang iga-lift. Gipasalig naman ni Martir ang police visibility sa bahin sa mga BCPO personnel. Unsa din ang mga kapulisan ang wala ginapanugutan nga magtinel sa malawig sa mga police stations. Patag naman sa BCPO Director nga regular ang pagpadigan sa police visibility sa bahin sa mga police stations sa Bacolod City sa ilang mga area of responsibility pagi naman sa mga patrol cars. Ginalibot naman sa mga ini ang mga bars samtang nga pagasawayo naman ang mga ini sa tion nga may namutikan nga nagabuhat sang violation.
sitwasyon. Sa pihakabahin, gipasalig naman sini nga padayon man ang pag-implementar sa COMELEC checkpoint. Kasubong man ang COMELEC gun ban may kamtanan sa 2022 election. Siguro ang few is maintain, may curfew pagoro. So kung wala na 2 hours, mahimo na lang ko sa kapulisan is conduct checkpoint, kamulat checkpoint naman kami siguro mo. Di pareho subong nga may curfew na, may checkpoints pagod. Siguro will focus na lang sa kamulat checkpoints. Ang kabahin sa pagpahag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nagkapanawagan ng Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI nga kadungan sa pagpanawag sa Alert Level 1 sa syudad sa Bacolod. Dapat naman nga magbaylo ang paggamit ng resources ng gobyerno sa economic recovery. Gikan sana ginatutukan nga health. Suno kay Frank Carbona, ang nakaligad nga health ang focus asang pagpagwas ng pondo sa gobyerno bangod sa malala nga halit sa COVID-19 sa ikayong lawas. Apang karon sa Alert Level 1 nga nagapati ang negosyante nga dapat tutukan naman ang pag-recover sa ekonomiya. Naibiluan nga kabahin sa mga nanging kahalitan sa COVID-19 na pandemic, among pagsarado sang madamong ang mga negosyo nga nagresulta man sa pagkadula sa madamong nga trabaho. Bangod siniya, tuman kadako ang nanging pagnubo sa purchasing power o kung kasarang sa paggasto sa mga pumuluyo. Dugang pa ni Carbona, nga naubos naman ang kapital sa mga negosyante gani wala na nagabukas ang mga negosyante kung nakaibalo naman ang mga ini nga iwat ang bumalakal. Panawagan sa MBCCI nga ang gobyerno ang una nga dapat nga magpagwa sang kwarta. Ilabi na kung mayara pa sang pondo o kung bisan pa nga pangutangan sa bangko. Nagapati naman ng negosyante nga may pondo pa nga natalana para sa rehabilitasyon ang tagsa ka local government unit o kung LGUs. Gani panugyan ni Carbona, ngayon gamiton sa pagkumaan sa trabaho paagi sa pagpatukod sa mga infrastructure projects. Sunod diriya, mahimo nga mag-invest ang LGU sa pag-repair o kung pagpatukod sa merkado, development sa mga eskwelahan, dalan kasubong man ang pagpatukod sa mga coliseum o kung covered court nga makahatag sa trabaho sa madamong construction workers. Dugang pasini nga magluwas sa mga ma-hire, makabenepisyo man sa mga infrastructure projects sa mga nagabaligya sa construction materials, kasubong man sa mga negosyo kag transportasyon sa palibot sa ginatukod nga proyekto. Dapat ang gobyerno anay gid ang mapagawa. Pagsira sa mga pumuluyo, may dugang, may purchasing power sila. Kaya kung makita namon nga ang kwarta galaptara na sa pumuluyo, kami matamat malang abre. Kaya kung mag-abre na kami, kag may kwartang pumuluyo, nakop na namon, makakumulate man kami kapital. Di, sige man kami abre, sige man kami dugang trabaho. Maka-recover na kami na lang ma-take over, mag-sustain sa economic recovery by creating more jobs. Nabati na pahayag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbona. Samtang ginatag naman sa operator sa Wisam Express nga hindi pa basta-basta makadugang sang biyahe ang fast craft vessel sa pisa nga alert level 1 na ang COVID-19 status sa syudad sa Bacolod bangod ini ang nagadepende sa kung ano nga kadamo sa mga pasero nga nagasakay sa kada adlaw. Suno sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kun MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon bangod nga nagapabilin pa sa alert level 2 ang Iloilo City, nagaulat pa ang maini sa development sa bahin sang kanamon sang pasero nga tabok sa mga isla. Patag ni Carbon nga sa karon duha pa lamang ka round trip sa Bacolod Iloilo vice versa ang nagaoperar kun ipaanggid sa wala pa ang COVID-19 pandemic. Kag kun sa diin nagadangat sa 7 tubtob 8 ang nagabiyahe. Apang sa piyak sa pagdubo naman sa numero sang biyahe sang barko, yara lamang sa 50 tubtob o kun 150 tubtob 180 ka mga pasero sa 250 ka mga seaters nga barko. Sunod sa kay Carbon, mahimo lamang sila nga makadugang sa baga biyahe nga barko kung nagadangat na sa 70 tubtob 80% sang passenger capacity. Ukon kung magdangat na sa 200 masobra ang pasero sa kada layag sa mga ini. Patag naman sa negosyante nga sa pagdugang sa nagabiyahe, nagadugang man ang kinahanglanon nga gatong, dugangan pa sa pagpasweldo sang crew. Parindugan ni Carbon nga kung hindi magsaka ang pasero kang magadugang sila sang biyahe, ini ang magatugal lamang sang kaperdihan. Ang amo na nga biyahe, nga subong tunga pa lang na. Kung magdabot na sa mga 70-80%, in short, galod na kami 200s, that is signal naman na madugang na kami. Kung nasa stand 2, hindi kami kada 200 to 210, 220, hindi kami kadugang, oras pamirde ka lang, kaya nga, tunga lang yung imo nga kwan, ang imo nga kapasidad ginapakargahan mo, tinga madugang ko. Pag kada dugang mo biyahe, dugang ka na fuel, pero hindi mo mapuno, puno mo ni ana yung gabiyahe.
Ang duga naman nga pagpahag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon ang operator sa Wisam Express. Sa pihakabahin, amuman ang sitwasyon sa mga restaurants kung sa din sunod sa negosyante, nagadepende man sa kanamuon sang customer sa kada adlawng ilang ginaluto, agol nga hindi mamierdihan. Adugang pa ni Carbon nga nagdubo man ang oras ng business operations sang iban nga nagaresulta naman sa mas madubo nga revenues. Bago sini iban sa mga restaurants ang ginatunga na lamang ay ila sini nga venue sa lugar nga air condition kag non-aircon agod nga mabuhinan man ang ila sini nga galastuhan. Ginatahag sang tagpamabas ng Negros Occidental Police Provincial Office nga hindi na election hotspots. Ang tawag sa 18 o mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga ginabantayan samtang nagapatay ng election period, kundi ginatawag na nga election watch list. Sa interview sa Bombo Radio kay NOC PPO was spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Mayaran sa tatlo ka mga kategorya ang 18 ka mga election watch list. Kagining ginalakipan sang red category, orange category kag yellow category. Suno kay Donasco, 4 ka mga areas ang ginapaidalom sa red category nga ginakabi nga areas of grave concern. 13 o 13 naman ang yara sa orange category nga areas of immediate concern. Kag isa sa yellow category nga ginakabi nga areas of concern. Sunod diriya, ginakabi nga areas of grave concern ang isa ka lugar kung mayara sang mainit nga political rivalries. Kag na record nga mga election incidents. Kaangay man suno sa iyang ang orange kag yellow category apang mas magamay ang tensyon. Diri ko ni kumparar sa mga lugar nga yara sa red category. Suno kay Donasco, nagapadayon ng ilang monitoring kag ang mga kategorya sa kada banwa. Kag syudad sa probinsya sang saang sarang nga magbago maskin anu nga tion. Ang tawag po dyan is hindi na po hotspot but rather is yung election watch list areas natin. Iwas po. Ibig sabihin po niyan is yan po is under monitoring and watch list po is tinitignan po natin iyan. And yan naman po is liquid naman yan. It can change over time. Pwedeng madagdagan, pwedeng mabawasan. But as of now, meron po tayong recorded na 18 election watch list areas. Nabatay na payag ng NOC PPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Samtang Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga. Dugang nga balita kadungan sa pagpagwa sa Executive Order number 22-08 series of 2022 nga nag-extend sa Alert Level 2 status sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental. Gipagwa man kahapon ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang EO pagtapna naman sa posibilidad nga pagsulod sa bird flu sa probinsya. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena, may konfirmado na nga kaso sa bird flu sa Pampanga kag Bulacan. Santo sa EO patuman sa temporary total ban ang Negros Occidental sa pagsulod sa tanan nga wild and domestic live birds, karne sa mga pispis kasubong man ang semen kag higgo sa mga ini gikan sa bisan diin man nga bahin sa Pilipinas. Ang temporary total ban ang nag-umpisa sa pag-epekto kahapon Pebrero 28 tuptob sa Marso 15 sining 2022. Sa konfirmasyon sa Provincial Veterinarian, ang panibagong nga bird flu virus ang ginatawag highly pathogenic avian influenza A o kuna H5N1. Ini ang mas may malala nga mortality rate ngayon sa 100% sa sunod lamang sang 48 oras. Sunod sa kay Dr. Dicena, ang virus ang gidala sa mga migratory birds. Usa din ang nag-report nga mga kaso ang gikan naman sa Pogo sa Pampanga, samtang sa Bebe naman ang sa Bulacan. Sunod diri Setyembre tuptob Abril ang period of migration. Usa diin nagalabay man ang mga ini sa mga banwa sang Pulupandan, Ilog, San Enrique, kasubong man sa syudad sa Sagay, Escalante kag Sipalay. Pasalig naman sa Provincial Veterinary Office nga wala pa sila sang na-monitor nga positibo matapos sa ila sining pag-extract sa mga blood samples gikan sa pila ka mga local nga mga pispis. Sunod sa kay Dr. Dicena, kasunod sa nga EO, malauba naman nga magahugot ang pagbantay sa mga seaports and airports. Samtang ginpahanumduman ini sa mga magapauli nga breeder, seller o handler sa Negros Occidental labi na gid sa mga magatambong sa Game Fall Expo sa syudad sang Pasay nga paligaron anay 3 ka adlaw antes maghikap sang manok ukon magpadulong sa mga manukan bagod mahimo nga ang virus ang yara lamang sa mga panapton. Ang ining klase sa bird flu is highly pathogenic. Iya sining type is H5N1. Sa 2017, naigo ang Pampanga, H7N9. Hindi siya fatal. Hindi fatal ni sa klase nga gindeclare na ang Pampanga in Bulacan may outbreak sa bird flu. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena. Yara na sa establing nga kondisyon ng isa sa 4 ka mga pasero sang puti nga Mazda 3. Kaginambo siya sa Villalina, Barangay Palampasyo at San Carlos, Negros Occidental, sa Pebrero 20.
Mandumduman nga nagasakay sa puti nga Mazda 3 Sanday Andrea Fajardo, 18 anyos, residente sang Ilagan Extension na Barangay 6, Russell Bukaw, 40 anyos, kasado residente sang Orvan Phase 1 na Barangay Rizal, Rudy de la Fuente, 51 anyos kag Renante Chu, 27 anyos, Lonse residente sang San Juan Baybay, Ciudad sa San Carlos, tadtad sang balang auto gani dead on the spot sa Fajardo kag Bukaw, samtang dead on arrival sa ospital si de la Fuente. Sa interview sa Bombo Radio ay Police Lieutenant Ruby Aurita, sa karon naka-confine pa sa San Carlos City Hospital si Chu, apang yaran na sa establing nga kondisyon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief of Police ng San Carlos City Police Station, makabing nga shooting incident ang natabok ang hindi ambush, bangod ang ini nga termino ang tuman ka harsh para sa ila kag ginagamit lamang para sa mga nagakontra sa gobyerno. Sa karona, blanco gyapon ang mga investigador sa identity sa mga suspitsado kag hindi pa man makuhaan sa impormasyon si Chua. Nagapanawagan si Orita sa nakakita sa insidente o kung sa mga witnesses nga magbulig sa pagsulbar sang krimen. Medyo stable naman iya kondisyon, admitted Japon siya sa City Hospital. So now, blanco Japon ang aton niya investigador as to the mga suspects naton kay wala pa gid sang may naka-identify. Considering wala pa gid sang mga witnesses nga pwede maghatag sa aton sang information regarding sa insidente. Nabate na pahig ni Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief sang San Carlos City Police Station. Samtang sa ano ganapusan nga balita lokal tuman ang kalipay sa matag daog sa Grand Draw sang 1, 2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos mabato na ilang nga premyo Lunes sang aga. Tuman ang pagpasalamat sang first prize winner bangod may gamito na ini sa pag-eskwela bangod sa nadagaan nga 15,000 pesos nga cash. Sunod sa kay Shady Ann Science sang Puro Cagaygay, Barangay 2, Bacolod City, nagamit sang proof of purchase nga R. Floretti Pawn Shop and Jewelry Store nga siya mismo ang nakabati nga nalawagan ini bilang tagdaog sang first prize winner. Ihatag man sini sa iya lola ang nadagaan nga kwarta kagamito na iban sa iya sini nga pag-eskwela. Ang mga winners ang Lunsay nagpasalamat sa Bombo Radio ka mga sponsors sa 1, 2 Panalo Part 20 promo. Nagapangagdaman ang mga ini sa iban nga tagpalabati nga magpasakop sa tion nga may promo nga ginapaligay ng Bombo Radio agod sila ang makadaog man sang cash prizes kasubong nila. 1,000. 1,000, ikadua. 1,000. Ikatatlo. 3,000. Ikaapat. 4,000. Ikalima. 5,000. May nabilin pa nga pila? 10,000 pesos pang nabilin. Dugangan ko pag ina, no? Kaanom. 6,000 na. Ikapito. 7,000. Kawalo. 8,000. Ikasyam. 9,000. Kag. Ikapulo. 10,000. 11,000. 10,000. Kadose. 12,000. 12,000. 13,000. 14,000. Kag. 15,000. Ang kabahin sa pag-award sa winner nga si Shady Ann Sayon. Nagpasalamat naman si Rona B. Villaverson 22T Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City na may proof of purchase nga Silver Swan. Nagipaybulo siya ni punong Barangay Madeline Diaz nga siya ang nagdaog sa Grand Draw sang 1, 2 Panalo. Sunod sa kay Villavert, wala siya nakabati sang siya ang ginlawag bangod nga nagabanta ini sa iya order nga mag-abot ang gamiton sa ila sini inasalan. Gani, ginpahibalo lamang siya ni punong Barangay Diaz. Hindi pa ini kuntani magpati nga ang iya nadagaan ang 10,000 pesos nga cash. Gipayag man sini nga dako na nga bulig ang 10,000 pesos nga nabaton sini para sa ila pang adlaw-adlaw sa ila sini nga inasalan. Naglagan ko balik sa balang. Dali lang. Nay, mati. Nay, ako ko. Kasi kasi ka, ano ka? Nga, nagdaog ka to sa ko. Nay, matian mo. Nay, ka nagdaog ko kuno na mo pagbalik ko. Sige, dahil 10,000 mo daw. Ay, 10,000. Sige, salamat. Nay. Dako na nga bulig. Dako na nga bulig. Sige, ready? Ready na gid, sir. Okay, so. Ang kabahin sa pang-award sa second prize winner nga si Rona Villavert. Nagapanghugas naman sang pinggan ining si Sophie Marla Puos ng Purok Santo Domingo, Barangay Hanumanan, Bacolod City matapos sa ini ang nalawagan bilang third prize winner sa Grand Draw sa 1, 2 Panalo Promo Part 20 sa December 25, 2021. Kag ini ang nagamit siya sang proof of purchase nga Rexona. Sunod sa kay Lapuos sa nabatian sini nga nagdaog siya kag nagtumbo ini sa kalipay. Sunod dili dako na ang mabulig sa nabaton sini nga 5,000 pesos na cash para sa kinahanglanon sa ilang balay kag sa ilang mga kabataan. Ginpayag man sini nga ang sobra sa kwarta nga iya nadagan ibaktal sa mga produkto nga mahimo gamiton proof of purchase para sa palabuton nga promo sang Bombo Radio. Ako ni sang kinalano na mo sa sulod pa ni Malay may balayaran kasubong sa Sinecobel babayad kay basi makasdan ko ti timing siya. Tapos baka ako iban purchase para ihulog naman sa next naman nga Grand Draw basi magdaog na makuluwa.
Kaya maintra, pag idiluwat, mahulog. Pag idiluwat mo na kayo para makabakal na maluwat, pag makadaog na maluwat, madagdag. Kung may promo, ang bumburadyo. Ang kabahin naman sa pag-award sa third prize winner nga si Sophie Mar Lapuos. Color Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease
ukon periodontal diseases santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Paradyo Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa taklalasay sa aga. Dugang nga balita, pagafokusan ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kag Doc Willie Ong ang kabuhi kag palangabuyan kung sila ang magadaog bilang presidente kag vice-presidente sa maabot nga eleksyon sa isa ka presidential debate. Ngayong pahayag ni Moreno, importante nga matutukan ang mga programa nga makasalba sa bilog nga pungsod sa pagkalunod sa malain nga epekto sa COVID-19 sa ekonomiya sang pungsod. Sunod sa kay Moreno, importante ang debate kaangay sang ginunsar sa CNN Philippines agon nga makilala sa mga botante ang ginagkabig nga mga boss kag ang mga aplikante amo ang presidential aspirants. Gipaigman ni Moreno nga iyang nahimo sa Manila amo ang nagapakita sa ikasarang bilang leader kag public servant. Nag-focus naman sa 10-point bills sa bahin sang economic agenda ining si Moreno. Ang paghimo naman sa ukon sa bahin ni Moreno ang paghimo sa madamo sa trabaho pagsanyog sa sektor sang agrikultura kag pagbulig sa magamay nga mga negosyo, subong man ang pagduso sa industriya sang turismo, pagpaayo sa infrastruktura sa pungsod kag paghatag naman sa hindi ka libre nga serbisyo medikal sa mga pigado. 33 minutos na nakalipas sa takna 6 mga kabombo kag padayon kita sa ato nagapangunang nga mga balita nasyonal. Nagapabor ang Pilipinas sa resolution sa United Nations nga nagapabutyag sang explicit condemnation sang invasion sang Russia sa Ukraine. Sa statement sa Pilipinas nga gin-deliver sa Emergency Special Session of the United Nations General Assembly las 11 sang gabi, nagaboto ang Pilipinas sang yes sa ukon UNGA resolution nga nagakondena naman sa invasion sa Ukraine. Sunod sa statement nga wala sang may makasalig sa mga news reports ng casualties sa duwa ka bahin sang 14,000 ang ukon sa bahin, apang 14,000 ang napatay humalin sang 2014. Sa tunga sa mga kabutigan, sunod diri wala pa naibaluan kung ano ang matuntun nga numero sang casualties sa duha ka bahin. Nagapilan man ang Pilipinas sa proteksyon sa mga civilian kag civilian infrastructures. Ang sunod sa statement hugot nga ginapanawagan sang pungsod ang pag-untat sa ginahimo kag nagakatabo nga ginamo kaapisan nga sarang nga mauntat ang opensa kung tuyuon ang depensa naman ang hindi mauntat, tubtob nga mauntat ang pagpangatake. Gindugang man sang statement ang prinsipyo sang soberenya kag sovereign equality sang states ang yara sa UN Charter. Tanan nga states ang may kinamatarong sa full sovereignty sa tanan nga areas of jurisdiction. Ang Charter sa United Nations ang nag-require sa sovereign states nga likawan ang paggamit sang pwersa batok sa political independence kag territorial integrity sang bisan ano lamang state. Ginkondenan man sang Manila ang paggamit sang separatism kag secession bilang armas sang diplomacy sa pag-imbitar sa mga ginamo kag indiscriminate killing sa bisan ano nga sang konflikto. Giliwat naman sa Pilipinas sa panuwagan sini nga mag-resort sa 1982 Manila Declaration on the Peaceful Settlement of International Disputes.
13 ka mga Pilipino nga nagpadulong sa Poland nagikan sa Ukraine kag ang ginalauman nga magabot sa Pilipinas subong adlaw. Sino kay Undersecretary Sara Lu Ariola sa Department of Foreign Affairs. May isa ka grupo nga mag-aabot karon sa gabi nga ginalagipan sang 13 nagikan sa Poland. Kagin sugad ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Ang nasambit nga mga OFWs ang personal nga gintabo ni Locsin matapos nagtabok sa Ukraine-Poland border. Sila ang nagabiyahe kagabi o kung nagbiyahe kagabi. Sino kay Ariola? Ang iban pa nga mga OFWs ang ginalauman naman nga mag-abot sa masunod nga mga inadlaw. Magluwas sa 13 nga mga nagikan sa Poland. May pila pa ka mga Filipino nga nagahulat sa repatriation matapos napiktuhan sa crisis sa Ukraine. Ginalikapan sa anum nga mga nagpadulong sa Moldova, 4 sa Romania, 8 sa Hungary kag 8 ka mga seafarers ang sang MVS CS Breeze nga na magasulod sa Moldova. Suno kay Ariola, anong kaiban pa nga mga OFWs nagikan sa Ukraine ang unang nga nag-abot sa pungsod. Sunod riya, 181 ka mga Pilipino nagpadulong sa Lviv, nagikan sa capital city ng Kiev, kung sa rin kalabanan nagkakatabo ang Inaway. Samtang ipahag naman ni Commission on Elections sa COMELEC spokesperson James Jimenez nga ipahibalo sang poll body ang 2022 presidential kag vice presidential candidates sa general topics nga pagatalakayon sa COMELEC sanction debate sa bulan o konsining bulan sang Marso. Sunod sa kay Jimenez, wala pa nila na pagwa sa karon ang general topics apang ginaatag sini nga hindi unusual para sa mga kandidato nga mamangkot na toy sa general topics kag hindi ini makabing unfair. Sunod diri ila ipahibalo kun ano ang mga general topics nga diskusyonan apang hindi sila maghatag sa specific questions mangudluyag nila nga mangin patas ang debate. Sa nga tinlikdan nga semana ginanunsya naman ni Jimenez nga tanan nga napulo ka mga presidential candidates para sa 2022 elections ang magatambong sa COMELEC debate. Gilo naman nga gindispute sa kampo ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos ang pahayag ang ginahatag nga magatambong lamang inikon panugutan sa iya schedule. Sunod sa kay Jimenez sa Lunes makikita ang COMELEC representatives sa tagsa-tagsa ka team sa mga kandidato agod nga ipahibalo sa ila ang general topics nga pagatalakayon sa debate proper kag ang poll body ang nagaprepara naman sa Memorandum of Understanding kon ang MOU nga naga-cover sa debate guidelines nga pagapirmahan naman sang COMELEC kag sang mga kandidato. Para sa katapusan nga balita nasyonal, gindeklarar sa mga Philippine officials nga nalumpawasan na sa Pilipinas ang pagpamawag ng Omicron variant ng COVID-19. Kadungan sa pagpedalom sa National Capital Region kag 38 kaiban pa nga mga lugar sa Alert Level 1 subong nga bulan. Sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte, yung pa ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. nga nalampuwasan na sa pungsod ang Omicron variant kag magasugod na subong adlaw. Ang new normal isa ka tuig matapos ginsiguran ang vaccination program. Ang anunsyo ni Galvez ang ginalakipanan naman sa mga miyembro ng gabinete. Ginapasalamat naman sa Vaccine SAR ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, National Task Force on COVID-19 Response, National Vaccine Operations Center, local government units, private sectors, foreign partners kag mga Filipinos nga nasa nasabit nga mga kadalagaan. Sunod kay Galvez, February 28 una nga nag-abot sa Pilipinas ang unang vaccine doses. Nagikan sa China kag ang vaccine rollout ang nagsugod sa Marso 1. Nagpanawagan naman nini sa mga LGUs nga padayon nga mangin vigilante o kung mabinantayon, mag-self-regulate kag mga buhi kaupod ang virus. So Mr. President, finally nakaraos na rin po tayo sa ating mahigpit na pagsubok sa nadala ng Omicron. NCR together with 38 areas will begin the roadmap to the new normal starting tomorrow, exactly 1 year after we started the vaccination program. However, kailangan pa rin po natin na maging vigilant at gabayan natin ang buong sambayanan, lahat ng institusyon to self-regulate and manage and live with the virus. Nabati ng pahay ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna 6 sa aga. Liton kita sa aton sinilga pangunang balita sa luwas sang pungsod dito gyapon sa Ukraine. Mas sobra 500,000 ka mga persona ang naghalin sa Ukraine kay nagpadulong sa Poland kay iban pa nga kaingon nga pungsod sa tunga sa Russian invasion sunod sa United Nations Refugee Agency. Sa latest kag nagapadayon pa nga numero ini magdubo sa 281,000 ka mga persona ang nagpadulong sa Poland. Mas sobra 84,500 sa Hungary, kapin 36,400 sa Moldova, mas sobra man sa
32,500 sa Romania, kagapin 30,000 sa Slovakia. Sunod sa kay UNHCR spokeswoman Shabia Mantu, ay iban pa ang nagpadulong naman sa mga wala panaybaluan nga mga pungsod. Sunod sa Health Ministry sa Ukraine, hindi magdubo sa 352 ka mga sibilyan, kalikip ng 14 ka mga kabataan. Anadulaan sa kabuhi umalin sa gin-invade sa Russia ang pungsod sa Pebrero 14. Sunod diri 1,684 ka mga persona, kalikip ng 116 ka mga kabataan ang napilason. Sa Lunes, ginpahig naman sa United Nations na ini magdubo sa 102 ka mga sibilyan. Kalikip na 7 ka mga kabataan na napatay sa Ukraine humalin sa invasion. Apang eminado ini nga mabudlay may baluan ang tulid nga numero sang fatalities na posible nga mas mataas pang matudtod nga death toll. Hindi naman klaro kung pila ang mga Ukrainian kag Russian nga mga soldado ang nadulaan sang kabuhi. Nagapadayon ang giyera sa kapital nga Kiev kung sa din 3 kamilyon ang nagapuyo. Mabatian naman ang linupok sa second largest city sa pungsod nga Kharkiv nga nahamtang naman malapit sa border sa Ukraine kag Russia kag ginaistaran sa kapin 1.5 milyones ka mga pumuluyo. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa Russia, masobra 2,000 ka mga anti-war protesters ang ginaresto sa kapulisan sa Russia sa tungas ang nagapadayon nga invasion sa Russia sa Ukraine. Sunod sa OVD Info, isa ka independent monitor nga nag-document sang crackdowns sa opposition sang Russia sa sulod sang pila ka tuig. 2,114 ka mga protesters ang ginaresto. Humalin sa nagsugod ng invasion, nagdangat na sa 5,250 ang tali sa mga protesters nga naresto. Sa Moscow, mas madamo ang ginpang-deploy nga riot police sa mga protesters kung sa ring kalabanan ang nagauyat sang handwritten placards nga may peace signs kag anti-war slogan sa Russian akon sa Russians kag Ukrainians. Ang iban naman ang nagasuksok sang mask nga may tinaga nga enough sa disenyo siniya. Isa ka reporter para sa Independent Channel sang Doza ang ginaresto sa protesta apisar ang pagpakita sini sang accreditation sa pulis kag pagsuksok sang press vest sa sagwa sang upmarket Gostiny Dvor department store sa downtown St. Petersburg. Ginatos ka mga anti-war protesters ang nagtindog kag nagkanta sa mga chants. Madamo ang nagsuksok sa mga posters nga may nakasulat No to War, Russians Go Home, kag Peace to Ukraine. Gintistingan sa mga riot police nga malapawan ang anti-war shouts pagi sa pagpatukar sang patriotic music. Para sa atong nga balita sa negosyo, natala na nga patigiyunon subong adlaw. Marso 1 tuig 2022 ang hearing para sa fair hike petition sang Transport Group sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. Positibo ang transport groups nga ang ila petisyon na magsaka sang plete sa 5 pesos ang mabatian sang government agencies sa tunga sang padayon nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Sa Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o kon na FIJODAP, Ricardo Boy Ribawa, halos naga-boundary sa lamang ang mga drivers sa mga gasoline stations bangod sa tuman kataas ang presyo sa gasolina. Subong nga adlaw, ginpatuman man ang isa na naman ka-round sang oil price hike kagin markahan sang ikasyam nga asod-asod nga semana ang pagsakas ng presyo. Makapila ka beses na nga ginpahayag sa Department of Energy nga ang asod-asod nga price hike ang bangod sa kakulang sa global supply kag gidungangan pa sang tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 29 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 56 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 74 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 67 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 57 pesos and 8 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo ni gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded na gabalor sa 65 pesos and 80 centavos. Top 66 pesos and 79 centavos. Ang premium na gabalor sa 66 pesos and 80 centavos. Top 68 pesos and 24 centavos. Kag ang diesel na gabalor sa 55 pesos and 85 centavos. Top 56 pesos and 85 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, ginrekomendar sang Executive Board sa International Olympic Committee nga iban sa mga international sports federations ang Russian kag Belarusian athletes kag official sa pag-compete sa mga events kasunod sang pag-invade sang Russia sa Ukraine. Sunod sa IOC, iniagod protektahan ang integridad ng global sports competition kag para sa kaluwasan sang tanan nga participants. Ginangkat man sang IOC ang mga federations nga siguruhon nga wala sang atleta o kon official sa nagikan sa Russia o kon Belarus nga mapahanugutan nga mapakigbahin sa idalom sang pangalan sang Russia o kon Belarus. Sunod diri, pagabatunon lamang ang mga Russian o kon Belarusian nationals, individuals man o kon teams bilang mga neutral athletes o kon neutral teams. Wala dapat sa maipakita nga national symbols
colors, flags o kon anthems suno sa IOC. Ila nahimo nga ang desisyon nga i-withdraw ang Olympic Order nagikan sa tanan nga persona nga mayara sa importante nga function sa gobyerno sa Russian Federation. Nakip na si Russian President Vladimir Putin. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Dili naman kita sa Chika Showbiz News. Samtang nga nakapaday ng pag-invade sa Russian troops ng capital city sa Ukraine nga Kiev, nagupod naman ang mga sibilyan sa security forces agud nga makigbato sa Russian forces kalakip na isa ka beauty queen nga si Anay Miss Grand Ukraine Anastasia Lena nga nakigbahin man sa Ukrainian military agud nga makigbato sa Russian invasion. Sa social media gipayag ni Lena nga nagsabat ini sa panawagan nga depensahan ay sini pinalanggang pungsod. Sa isa ka post gipayag sini nga ang bisan sino nga magtabok sa Ukrainian border nga luyag ma-invade ang mapatay. Sa isa ka post sa Instagram ginpakigbahin sang model ang litrato sini nga uyat nga armas. Samtang gipagibahin naman ni Ukrainian Member of Parliament Kira Rudik ang litrato sini samtang nagauyat sa armas lutang agon nga depensahan man ang pungsod. Maging si President Volodymyr Zelensky ang nagapakigbahin man sa giyera kang nagapakig-away kaupod ang mga Ukrainian soldiers. Para sa ating Bombo Health News, kung ikaw nagatrabaho sa opisina, ikaw ang masaming nga nagapungko sa imo duty hours. Apang nakaibalo-bala ka mo nga ang madugay nga pagpungko sa isa kaadlaw ang mayara sa negatibo nga epekto sa aton lawas. Ining ginalikipan sa muscle atrophy o kung paghina sa aton nga mga muscles, pagdugang sang kabugaton, ilabi na sa tunga bahin sang aton nga lawas, paggugot sang hawak kag pagsakit sang likod, mataas nga risgo sang anxiety kag depresyon, mataas nga risgo sang certain types of cancer, mataas nga insulin resistance o kon risgo sang diabetes, mahina nga cardiovascular health, pagbanog sang visible varicose veins kag paggugot sang abaga kag liog. Gani ko nagatrabaho, mas mayo kon mag-take a break sa imo computer, magtindog kag mag-stretching maskin pila lamang ka minutos. Samtang sa aton balita espesyal, hindi na bago sa aton nga isa ka trabaho mayara sang natalana nga maternity leave para sa nagabusong o kung nagbata nga empleyado. Apang mahimo mo bala nga magpakuno-kuno nga nagabusong agon nga makabaton sang kaangay nga benepisyo? Isa ka babae sa Pungsod, Georgia ang ilaligar nga makapila na kabeses nga nagpakuno-kuno nga nagabusong agon nga makuha ang benepisyo gikan sa maternity leave. Apang nabuking ini sang iya nga mga katrabaho matapos nga mapalo sa iya nga tiyan ang peke nga baby bump. Sa Oktobre sang sining nagliga na tuig 2020 si Robin Falsom nga nagatrabaho bilang Director of External Affairs sa Georgia Vocational Rehabilitation Agency ang nagpahayag sa iya nga mga boss nga siya ang nag-expecta sang baby. Gani siya ang nag-schedule sang maternity leave. Ining si Folsom ang mayara sang tuigan nga sweldo nga nagadangat sa $100,000 o kung masobra sa 5.1 million pesos. Baka dako, no? Samtang siya ang entitled naman sang $15,000 o kung masobra sa 750,000 pesos nga paid leave. Apang sa tion, sa iya siniginaligan nga pagbusong, isa sa iya nga co-worker ang nakatulupangod sa madagdag ang baby bump. Peke, gikan sa sining nga tiyan. Gani, nagpati ang mga priyado nga peke lamang ang pagbusong ni Folsom. Dugang pa nga katingala naman sa gilaligan nagbata si Folsom kagkadungan sa pagsulod sang paid leave ni ang nagumpisa man sa pag-send sa mga litrato sa iya sini bagong bunag nga baby. Apang santo sa opisina sa Inspector General ang mga litrato sang baby agin send sini ang may lain-lain nga skin tone. Ginakusaran man ang 43 anyos sa si Folsom sa paghimo-himo lamang sang tatay. Sa iya himo-himo man nga baby. Ang ginapakilala sini nga si Bran Otmem Beboy nga naga-email man sa iya anay mga boss nga naga-informal nga ginaabisuan ini sa doktor nga magpabilin anay sa balay sa sulod sang pila ka semana para sa bed rest kasunod naman sang pagbata. Ang mga red flags na nagdangat naman sa investigasyon kung saan na pamatudan nga wala sang official records nga si Folsom ang nagbata. Dugang pa nga wala man makita sa medical insurance records ini nga siya ang nagpaidal sa prenatal exam so kung delivery. Ini ang nangin makatilingala. Labi na ginagin report nga siya ang liwat nga nagbata sang Hulyo tuig 2020 nga liwat nga nagbusong sa Agosto tuig 2021. Si Folsom ang nag-resign sa SNA trabaho sa Oktobre tuig 2021 natapos naging interview sang state investigators na lungod sa iya nga mga pagbusong kag request para sa paid leave. Sa tiyon nga makonvict ining si Robin Folsom, siya ang magapatubang sa 10 ka tuig nga pagkapriso bangon sa identity fraud, nagtubtob 5 ka tuig nga pagkapriso sa kada kaso bangon sa false statements
Kag ini ang may risguman nga mamalayran. Hoy, mas grabe, $103,000 sukon kapin 5.3 million pesos nga multa kung siya ang mapamatudan nga guilty. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Sa bahin naman sa aton sining weather update, ang low pressure area nag-apekto karon sa magatnan nga bahin sang Mindanao, ang Palawan kag Caraga ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagdaguob tuga naman sang tro sa LPA. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan o kon pagdaguob tubtob o kon tuga naman sang easterlies o kon localized thunderstorms. Ang nasilingan nga bahin sa Central kag Southern Luzon, Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtob makuso nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya naman sang mahinay tubtob kasarangan ng paghuyop sang hangin sa nasidlangan tubtob na bagatnan na sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan ng paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod-balod. Sa bahin naman sa dalagan sa aton sinit temperatura sa Metro Manila, yara ini sa 23 to 34 degrees Celsius. Kaga mayara ini sang 2% tsansa sang pagsabahin sang pag-ulan. Kag ang hangin 3 kilometers per hour sa kabugusan clear with periodic clouds ang sitwasyon. Sa Kawayan, 18 to 31 degrees Celsius ang adan sa temperatura. May 3% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Sa bahin sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Kag sa bahin naman sang sa bahin sang chance of rain o kon ang chance nga mag-ulan 8%, kag ang hangin 21 kilometers per hour kag partly cloudy. Sa Davao, 23 to 28 degrees Celsius ang adan sa temperatura. May 14% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 10 km per hour, mostly cloudy. Sa bahin diri syudad sa Bacolod, 24 to 32% or 24 to 32 degrees Celsius. Kag ang sa bahin sang chance nga mag-ulan 6%, kag sa bahin sang dalagan sang hangin 14 kilometers per hour sa kabugusan, partly cloudy ang sitwasyon. Sa bahin naman sang aton siniiyang sa pagbutlak sang adlaw, alas 6:13 ang takna kaina sang aga, kang magatunod ini alas 6:04 ang takna karon sa gabi. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kaamoy adto ang pagdulong lamon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa po naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Subong adlaw Martes, Marso 1, tuig 2022. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga padala sa aton si maukon nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo patriotismo. Bago lang kita nagdumdum sa natabo nga revolusyon, nagwa sa tagsa ka mga puluyan, nagsinggitan agud nga pukanon. Ang presidente nga sa aton nagahom, 20 ka tuig demokrasya gindingot sa aton. Sa maragtas ang aton pungsod kita ang kilala. Halin pa sang ang mga katsila ginsakop kita. Nagbuhis ang kabuhi ang aton kinaliwatan, lamang maangkon ang kahinwayan. Apang ang ini nga maragtas ang daw aton na nakalimtan. Ang mga sakripisyo sang aton mga katigulangan hindi na madumduman. Nadula na ang pagka-nasyonalismo. Patriotismo wala naman sa bokabularyo. Sa karon nga ginlusob sang Russia ang Ukraine, kag ang mga pumuluyo nagbato sa ila kabuhi wala mangilin, dili naman naton liwat mabatyagan, pungsod panginmatyan lamang ini ang mapangapinan. Presidente nag-uba sang iyang nga tuxedo, nagsuksok sang uniforme, nagupod sa mga soldado. Beauty queen, boksidor, kay pila ka mga sibilyan, sila man ang nagpamatod. Panginmatyan ang pagpangapin sang pungsod. Nagapangibabaw sa gihapon ang patriotismo sa tagsa nga may mag-agaw sang kailwayan sang tawo.
Kabay nga sa sining natabo sa Ukraine, kita ang makabugtaw kag patriotismo sa aton dughan magapabilin. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Arnel Suplido sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sa